sa Sodoma, kag nagkalamatay ang tanan nga mga tawo. Mangin kaangay man sini sa adlaw nga ipahayag ang anak sang tawo. Sadto nga adlaw, ang tawo nga yara sa atop sang iya balay, hindi na magpanaog sa pagkuha sang iya pagkabutang nga yara sa sulod sang balay. Sa amuman nga bagay, ang tawo nga yara sa iya uma, hindi na magpuli. Dumduman ninyo ang asawa ni Lot, ang nagatingwa sa pagluwas sang iya kabuhi, madula man niya ini. Kagang wagsan sino nga nagadula sa iya kabuhi, maluwas niya ini. Nagasiling ako sa inyo sa sini nga gabi, may duwa ka tawo nga magakatulog sa isa kahigdaan, ang isa kuhaon, kag ang isa ibilin. May duwa ka tawo sa latagon, ang isa kuhaon, ang isa ibilin. Ang mga gintutunan nagpamangkot kay Hesus, diin bala Ginoo? Si Hesus nagsabat, kundiin ang lawas nga patay, didto man magatipon ang mga uwak. Mga utod kagabian, para sa aton pagmamalandong, mamati kita kay Miss Vanessa Sabit, Secretary sang Diocesan Commission on Catechesis sang Diocese sang Bacolod. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Miss Vanessa. Maayong aga, Sister Ninya, kag sa tanan nga mga tagpalamati. Luyag ko pamalandungan sa sininga adlaw ang mga verse sa aton ibanghelyo nga nagahambal. Ang bisan sino nga nagatinguha sa pagluwas ng iya kabuhi, madula niya ini. Kag ang bisan sino nga nagadula sang iya kabuhi, maluwas niya ini. Sang high school ko, galinakat lang kami puli sa amon mga balay. Not kadamo sa amon balang nagalinakat lang. Medyo layo ang amon gidya nga balay sa eskwelahan. Usually, ang tendency, gapangita kami sang shortcut nang may sapa ka nga agyan. Ti ang sapa na para makatabo ka sa piha kinahanglan mo maglatay sa kahoy. Ting amon nga ginaubra, ginaitsa na namon una ang amon nga bag, pagkatapos kami naman malatay. One time ako nadumduman nga gainulan to, tapos naghagaday kami sang akon man nga mga classmates. Dito kami maagi kay dira lapit na da man ang ginabakla namon sa mga palamig balakong hapon. Ti pag-agi to namon, nag-inulan siya sang gabi. Abi namon ang tubig dutay lang. Pero kay ang tubig gali taas. Ti sang ara na kami, ako ya nakauna ko tabok. Ang akon nga miga, nagtabok man siya, no? Sang lapit na siya, nga makatabok na gid sa pihak, wala niya bala na balance ang iya nga kaugalingon. Kag tayan lang siya mahulog dito sa taas nga tubig sang sapa. Mayo lang gid kay may mga iban to nga mga upod namon nga maabtik bala kag nakauyat sa iya kag nabutong siya dayon, so wala siya nahulog. Sang ulihi na realize ko, kung wala siya binabutong dayon, ready ako ayhan nga kwaon to siya sa sapa. O kung hindi ako mismo, no, may ara to ayhan sa upod namon nga ready man nga mabasa para makuha siya. Kita man mismo, no, pamangkoton naton ang aton nga mga kaugalingon. Ano bala ang sarang naton mahimo, agod mapakita naton ang aton dako nga pagigugma sa aton nga mga abyan, sa aton nga pamilya, sa aton nga isig katawo. Ti ang pagsunod naton sa ginahambal sang aton nga mga ginikanan, ang pagbulig naton sa aton nga mga panimalay, ang pagbulig naton sa aton nga abyan pareto sa natabo sa amon. Initanan ang ginpanghambal naton, oo, pwede ni siya, no, sarang ni siya makapakita nga dako ang aton nga paghigugma sa aton nga pamilya, sa aton isikatawo, sa aton nga abyan. Pero ang aton nga kasulatan mismo nagasiling, ang labing dako nga gugma nga mapakita sang isa ka tawo sa iya mga abyan, amo ang paghalad sang iya kabuhi para sa ila. Aton ini mabasahan sa Ebanghelyo ni Juan, Kapitulo 15, versikulo 13. When we are able to die to ourselves and make the lives of others a priority, then it is the greatest way of obeying the commandment of love given by Jesus Christ.
Kita tanan abyan ni Jesus gani ginhatag niya ang iya kaugalingon para sa aton tanan. Jesus Christ showed what perfect love is by His death on the cross for us. But beyond accepting this sacrifice for our sins, we are called to love our brother in the same way. We are not called to settle for anything less than this kind of love. Ginatawag kita sa pagsunod sining ehemplo ni Kristo, sining iya nga pamaagi sa pagigugma nga handa sa paghatag sang iya bug-os nga kaugalingon para sa aton. Kita man, paagi sa pagsunod sa iya, kabay nga aton man mahatag ang aton kaugalingon para sa aton isig katawo. Hindi manggid kinahanglan nga mapatay kita pareho sang paghatag sang Dios sang iya kabuhi para sa aton. Kundi, paagi sa paghatag naton sang pagpasulabi sa aton nga mga utod nga kubos kag nagakinahanglan. Aton sila mabuligan sa tanan nga mga pamaagi nga aton masarangan. Pwede lang man kita kahatag sang aton man nga mga pagbulig sa mga makita naton sa dalan nga mga nagakinahanglan, no? Sa mga bulag dira nga aton masugata, sa mga nagapakilimos sa dalan nga aton makita, or maski lang gani sa aton nga mga tupad balay, no? Nga wala sila kung kita may mga extra maski sudan nanda, no? So sarang na nga pagpakita man naton sang aton nga pagbulig sa aton isig ka tawo, kag ina man nagapakita man sang aton nga pagpalangga sa aton nga isig ka tawo. Kaya balgani, no, kung ano ang imo nga ginahimo sa imo nga mga utod nga mga kubos, ginahimo nimo sa Dios, di bala? Kag sa ulihi kahibalo kita nga ining aton nga mga hilikoton, ining aton nga pamaagi sa pagbulig sa aton isig katawo, kag sa aton nga pagpakita sang aton nga gugma sa aton isig katawo, may balos ini. Kag ano ang balos ini nga hambal sang Dios sa aton nga ebanghelyo? Ang kabuhi nga wala sing katapusan, nga amo ang promesa sang Dios sa aton tanan. Madamo gid nga salamat Miss Vanessa sa pag-share nimo diri sa aton sa kahanginan sang imo reflection na hanungod sa aton ebanghelyo. Kabay nga may mabalon na naman ang aton mga tagpalamati sa ila pagpadayon sang ila nga Kristohanon nga pagpangabuhi upod ang aton Ginoo. Madamo gid nga salamat kag hasta sa madason nga semana Miss Vanessa. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid kinapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron.
Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa aton yung Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. It's 44 days to go before Christmas. 44 dias na lang mga kabinan, kay Pasko na.
Welcome na sa ato nga palatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong, Biyernes naman kita sa karon nga adlaw ba? Pet sa 11 kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2022. Kaga sa ato nga mga top stories of the day, mga nagapanguna nga mga balita nga ato nga tutukan kaga aton man nga diskusyonan sa subong iya ngaga. Sa pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iya nga tutukan driman sa aton nga palatuntunan. Sa mga balita lokal, ang principal sang Rizal Elementary School iga-transfer na sa iban iyang eskwelahan driya sa may syudad sa Bacolod kasunod ni sa nangin desisyon sang DepEd de Bacolod Division Office. Kag subong man sa dugang pa nga mga balita local update kita, cholera cases naton diri sa may syudad sa Bacolod. Nagsaka na sa 18 ang kaso. Kag subong man sa mga dugang pa nga mga balita nga aton nga tutukan kag aton man nga diskusyonan diri sa aton nga palatuntunan si Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya ti apisar sa pagpositibo iya sa COVID-19 padayon ang pagtambong kag pagtrabaho no pagtambong sa mga online hearing sa Kongreso. Samtang sa dugang pa nga mga balita nga ato niya nga tutukan, ma-update man kita sa balita pungsud nun nahanungod sa kaso ni Percy Lapid, ang PNP tracking team nagapagita pagid sang iban pa nga mga involved nga mga suspetsado. Kaga subong man kadto man kita karon sa Amerika sa ruwas sang pungsod kay ma-update kita siring resulta sang midterm US midterm elections. Ma-interview kita with our Bombo International correspondent Jill Toparan Gorham. Okay, so initanan ang ato niya nga diskusyonan sa subong yang aga samtang kita nagapangalagan drigid lamang sa Biyernes naman nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Nagapulo pa na riti, nagaulan, subong yang aga, di tayo mapakta ng ato niya nga tiyempo, ang ato niya nga lakat sa panahon, so kamustahon naton subong aga, ang ato niya nga sitwasyon driya sa may palibot sa syudad sa Bacolod. Sa una nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Sa subong iya nga aga, no? Kamusta ang mga kauturan tani subong ho, aga pa ni nagabalata, aga pa nagabulugtaw, nagapariser na actually, no? Aga pa, naga-monitor na sa aton driya sa Bombo Radyo Bacolod. Pinagi sa 630 kHz sa Yudratag sa mga radio dial o nagaupod sa aton sa Facebook Live sa Bombo Radyo Bacolod or sa aton man nga YouTube. So kung ka pa muna ka-like, ka naka-subscribe sa YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, please do like and subscribe. Pwede ka mo maka-live and subscribe no sa aton iyang YouTube account. All you have to do, kanto mo sa YouTube and look for Bombo Radyo Bacolod. Okay, sige. So again, sa subong iyang aga, kamustahon naton sa mga kauturan naton kay sa aton iyang mga kabombo, ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Mga utod tang mga drivers, ayos lang? No, padayon ng pagbiyahe, pagpanikasog sa subong naman iyang adlaw. It's another day, Friday. Amo ning ginambal TGIF. Thank God, it's Friday. No, apisan nga makapoy-kapoy sila kita sa sulod sa isa ka semana, padayon sa gyapon, no, bugtaw ta gyapon, mata ta gyapon kag pag-atubang naman naton sa aton iya nga panibag-ong iya nga adlaw. So kamusta ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod sa pihak nga linya? Chikero naton Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Yes, Bomboan, good morning. So, mapanilat ba ako nagapanalithi ang aton siling nga kaagahon, Bomboan, no? So, sa subong, ari kita diri sa may area sa Barangay Bata. Agin-checkar diri nato, no? Ang
ano ni ang grahiano sa nga ato sining mga modernized jeep no ang Mandalagan Loop bala bomboan sa subong ti wala pa no sarado pang ila sini nga grahian kag wala pa sang may nakagwa no nga mga modernized subong aga bomboan. So subong ti tawhay pa ang aton sining dala no ti subong lang gid ya nagaka-experience kita sa nga pagpanalithi. Manipis nga pagpanalithi bomboan pero no ibang diri delikado ni Bombo Carla. Kung matahilian ka bla, hugis ako maulanan ka mayo na mabasa ka mo, mga maligo ka damla diretso. Pero kung puno panalithi nga niya, muning kabangdanan, kisa especially kung nubo ang imong immune system lahil ano gid yon trangkaso gid yon. Sakto gid na ay bomboan no ang ibandri nga ganiya tiga panigurado na lang bisan manipis ang pagpanalithi ga panigurado na lang gid nagasuksok na lang ang mga kapin pa mga motorista bomboan nagasuksok na lang gid ini sila sa mga raincoat para at least hindi ini sila ya mabasa kahit iba si gulpi lang bala nga magbubo ang madamol nga ulan bomboan. So 40 ang aton sini nga dala no medyo ano pa no matulutawhay pa. Pero kalabanan naton makita ang mga PUJ nga mga tradisyonal bomboan aga pag ini sila no las 4 ang kagahon niya nagapakanto pa kari na ini sila sa dalanon bomboan ting iban diri nakapila na ni siguro nga pag balik-balik diri sa may north no pakadto sa south o kon sa sentro gid mismo sa syudad sang Bacolod bomboan madamo na ini sila ya nga nagapakadto pa kari ti ang ginahinyo diri nila ti marehistro ini sila sa liwat ya bomboano ti galing kiti ang aton siniya nga gobyerno nagaduso naman nga iga-modernize na ang tanan nga mga salakyan bomboan. Amo gani man. So jutay pa no? Ang mga routes, ang mga modernized jeepney subong Bombo Carla, hindi pa sila naamo kadamo nga makaakomodar sa mga pasahero diri sa may syudad sa Bacolod, Bombo Carla? Yes, bomboan. So 40 mga 100 plus pa lang ini sila no ang ari diri nga naga-operate diri subong sa syudad sang Bacolod bomboan. So amo ni ang ginatinguan pagid nga mag-abot ang mga bag-o nga mga salakyan para tis nga ma-akomodar ang tanan nga mga pasahero bomboan. Ti ini gina-target nga by April 1, 2023 mayari na diri sa 1,099 ka mga units modernized jeepney ang magabiyahe diri sa syudad sang Bacolod bomboan. So amo ning gina-expectar kag sa subong ya bomboan ti mayara sang 100 plus diri nga mga unit. So by November 15 mayara sang 175 units na gid nga operate diri sa syudad sang Bacolod bomboan. So may-ari ini sa Mota sa bali may siyam karota ang iga gamiton no sing sa mga 75 units o kung ila sini nga rota amo ang northbound terminal amo ini ang Libertad Loop, Bata Libertad Loop, Eroreco Central Market Loop, Punta Taytay Father Ferrero Street Loop, Alihis Central Market Loop, Mansilingan Central Market via City Heights Loop, Fortune Town, Estefania, Central Market Loop, San Dionisio, Central Market Loop, kag Homesite Central Market Loop bomboan. So kumbaga, walang taon naton do ang ilagid ini last destination amo ang Central Market bomboan. So mayroon bagid kali bomboan ang Mansilingan Central Market via City Heights Loop amo ini no ang Alihis Central Market Loop. So amo ni ang mga loop nga kung sa diin mag-operate ang 175 by November 15, 2022 bomba. So susubong ti makita naman ini naton nga ang iban diri nga mga loops may mga bag-o naman nga mga modernized jeep bomba ano. So gamatamat naman ini sila sa nga pag award no sang mga bag-o nga mga salakyan. Pero kulang pagidya bomboan no kay kung lang taon naton nagligad Lunes nga untat sa pagbiyahe ang mga tradisyonal. So makita gid naton nga bomboan nga kulang pa ang mga modernized jeep nga nagabiyahe diri kay ti
Kung isipon naton ang mga traditional bomboan, sobra 1,000 ini sila, no? Madlagan siguro mga 2,000 units. Oo, 2,000 to 3,000 actually. 3,000 amo na kadamo Yes, ang mga oo. traditional nga mga jeepney. So, kadamo-damo man nga daan Bombo Carla sang sang pasahero. So, that is why man, no, nga kita mo to sang natabo to nga nag-untat biyaheng traditional sus puwerte Yes. gidya ang huol sa mga pasahero. So, ining mga modernized jeepney ni Subong, kulang pa ni kayo. Imagine na, sobra pa lang isa kagatos. By, by November 15, mga 175 sila, amat-amat. And then, 1,099 ang allotted for Bacolod City. Pero kung maabot ng 1,099, in fairness, ate, damo-damo na makaakomodar na sa mga pasahero, Bombo Carla? Yes, sakto gida bomboan, no? Ma-accommodar na gid kag isa pa bomboan, may mga loop ini sila. May basi man ni mag-o ba lang aton sini nga mga kauturan bomboan nga may salakyan na, may mga jeep na bala nga gabiyahe sa amo ina nga area. So for example, may bomboan na kay tungod nga ang na-awardan na, may rasang 1,046 na nga na-awardan bomboan. So ang iban diri nagahulat na lang sang units. So may pasang 53 ka mga unawarded units bomboan. So ang may rasang 5 karuta nga wala pa sang mag-operate bomboan. Kumbaga wala pa bala sa mga jeep o kung mga operators nga nagkuha sini nga ruta amo ang Paglaom Libertad Loop, Alangilan Burgos, Dolya Juliana Central Market Loop, Bradco Port, North Bus Terminal, Sigasco Government Center. So kung baga bomboan kung lang taon naton ang bag-o diri, no? So sa akon bomboan ang bag-o diri abo ang Bradco Port to North North Bus Terminal, and then ang Sigasco Government Center do amo ni ang bag-o bomboan, no? Kung baga di magamit na gid ang circumferential road, and then ang diri sa may halin sa Bradco at kung siguro bomboan ang ila sini nga pag-aagyan ang Banago ni no kay ti Padulong North ang ila sini nga padulungan bomboan. Amo gani, no? So amo lang nang aton ang kay why naman kita may mahimo dre, especially sa mga utod naton sa traditional jeepney. Di blaga biyahe sila Subong pero hatagan sila ligwa duwak semana para maka may although limited na ang slot Bombo Carla for modernized, pero may ara pa to slot nga nabilin ti pwede mas laka porma kooperatiba Bombo Carla. Amo gid gani bomboan, no, ti magadepende pa ni sa mga operators bomboan kay may ara gid sa iban nga hindi ini sila kasarang sang balaydan amo nang ila sini nga rason no, nga amo nang hindi ini sila mag-upod pero hindi man ini sila against yan no sa modernized jeep bomboan. O galing kiti tungod bala bomboan sa balaydan so sa ila ti hindi nila makaya nga baydan bomboan dong baga kung lang taon nila wala sila sang kita kundi ang kita nila amo na lang kid ang ibayan nila sa salakyan nga kwaon o kung mag-upod sila sa modernized jeep bomboan ti amo na ang sun sa ila hindi ini sila mag-upod pero hindi ini sila against sa modernization program bomboan. Okay, baka tawhay pagid Subong Bombo Carla ginabaybay mo nga aton iya nga dalanon yes. Kalaka-laka pagid kay ti Friday no. 46 minutos sa nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga, meaning manigulas 5 kita sa aga. Yes. Amuning dalano nato no sa mga kabombo ta, may pagpulo pa na lithi kita. Ginatiyog ni Bombo Carla dinaning area mo Subong Bombo Carla. Yes, sa bomboan so ari kita sa may Lacson Street bomboan. So mo ginadaling pinaka-busy nga dalan. So expectaron ginaton karon no magulo adlaw bomboan. Ay ti rush hour bomboan mga alas 7 no. So hasta alas 8 expectaron gid naton nga ang dalan Lacson amo gid ini ang pinakamagutok Daris nga dalan. Actually, ang traffic, matsyag tagas, tama na bilog man nga. Sa bilog nga adlaw, Bombo Carla, no? Kung nag-bye-bye ka, mga alas 10, traffic, yapon, amo na akdamo, ang mga salakyan, diri sa aton sa Bacolod. Yes, amo gid gani Bombo nagigad Lunes, Martes na makita naton ni wala gid masyado gid nga nagabiyahe mga tradisyonal. Makita naton nga puro tanan mga private ang
labay o kung nagaagi sa dalanon naton diri sa syudad sa Bacolod, Bamboan, naga-traffic pagid gani, no? So kung lang taon naton, mas damo o kung madamo kita diri sang salakyan diri sa syudad sa Bacolod, Bamboan, kiti naga-traffic pa, no? Mayara sang isa ka lane, nagligad dato, no? Mga rush hour na Bamboan last Monday, Tuesday, ang dalan, no? Pa north bala Bamboan, do gutok, no? Nag-traffic pa. Kung lang taon naton, madamo sa mga salakyan ang syudad sa Bacolod, Bamboan. Yes, Bombo Carla, no. So amo ni no sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombong sitwasyon naton subong no diri sa may syudad sa Bacolod gapulo panaliti magwa kamo tagsa nyo ka mga panimalay dala na nga daan kamo dira mga payong, jacket, importante na siya, very very important. Bombo Carla. Sakto gid na Bamboan, no, dapat pagdala na lang gid sa panaming sa lawas para at least nga may pudyoton kayo, no, kung magdamol man dira o kung mag-init man dira iya ang aton sini nga panyempo, at least pala Bamboan na preparado ka ta, no. So ari kita diri sa may tubang sang Corazon Locsin, no, naglabay kita diri bag-ulang Bamboan sa gihapon na ribudi ang aton sini nga makauturan ang ila sini nga mga watchers Bamboan, and hindi sa gihapon wala sang pahanugot pagid nga magsulod sa ospital. So ari sila sa gihapon sa gwa sang ospital nagahulat, no, o kung ti Bamboan kinanglan nila nga bantayan para at least kung anong kinanglanon sa ilang nga pasyente mahatag nila sa gilayon, Bamboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bamboan, nagikan diri sa Danan Lacson, ini si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Carla, may defensor sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo ang sitwasyon naton subong diriya sa may palibot sa syudad sa Bacolod sa aton iya nga mga kabombo. So gapanaliti subong aga bawo hindi kita magsulay, no, kadelikado gid basta kanay pulo panaliti. Gid na kadelikado gid bla sa pagtrangkaso mo, especially ang balko na hindi ka na amunak bakot yung mga times, no, especially na blang kanubo sang immune system tado kadasig sa aton magmasakit amo na hindi gid magsulay kay trangkasohon kagid, no, kung makasulay man ay paligo na lang na diretso para ayos gid, no. So amo ning sitwasyon naton dito pakda ng panahon ta. So pagwa naton sa aton tagsa iya ka mga panimalay dala na nga daan kita sa panaming sa lawas. So amo ning ginahulat ho ang Land Transportation of Franchising and Regulatory Board gin-authorize ni ang number of 1,099 units of modernized jeepney para sa Bacolod City. 1,099 units. Hopefully, bastante na ni, no? Nga makumudar ni mga pasahero. Kaya gearing towards modernization naman kita, no? Amo na gini ang aton dangtan, modernized jeepney, modernization. Kay base sa modernization program, amo ning numero sa modernized jeeps nga magdalagan sa mga dalanon naton sa syudad sa Bacolod. Ang target gisini by April 1 of 2023 may 1,099 units for Bacolod City. As of November 10, ang numero sa mga gin-awarda na sang units may 1,046 na. So ang wala pa na award may 53 pa nga sa 5 ka mga routes nga wala pa gani isang takers, no. So ang ini nga mga routes nga way pa sang takers, meaning way pa sang mabiyahe diri sa modernized jeepney. Ang Paglaom Libertad Loop may pulo ka units pa. Alangilan Burgos may nabilin may pulo pa man ka units, no. Doña Juliana Central Market Loop may 13 pa nga available. Ang Bredco Port North Bus Terminal may 10 units pa. Ang Gasco Government Center may pulo pa ka mga units. At least plastado, no? So kung amo pa niya, so pwede pagidya kahingagaw ning mga utod naton, especially mga operators, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo nga ang mga operators nga wala pa abi nakasulod dira sa modernization program or rather nakakuha dira sang rota, no, nakasulod. Pero ang mga taken na, meaning puno na ni, no, nga mga rota, we have Banago Libertad Loop, ang Bata Libertad,
ang northbound terminal to Libertad, ang Pepsi Bata Bacolod City Government Center, ang shopping sa North Terminal, ang shopping Libertad via USLS, shopping Libertad via San Agustin, Erreco Central Market, Punta Taytay to Father Ferreros Street, no? Ang Tangob padulong sa South Capitol, ang Airport Subdivision padulong sa South Capitol, ang Takuling padulong Central Market, puno na ni, Alihis to Central Market, Handumanan padulong Libertad, Mansilingan padulong Central Market, no, via City Heights ni, ang Fortune Town, Estefania to Central Market, Granada to Burgos, Alangilan to Burgos, San Dionisio Central Market, and home site to Central Market. So, amuning mga taken na may mga nakaplasta na. Tidin na ni, sa mga utod naton, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton iya nga mga kabombo, ano kita, inang sa mga modernized jeepney operator, ti dapat maginabot na ni mga jeep nyo ho. Kaya ti, syempre, duhan li ka simana, after 2 weeks ya, dapat bulo bastante na kamo, mo man dapat ang tingwaan sa aton yung gobyerno. Kaya nga, ti, ang ending sini, kung hindi na pangdakpon ng mga traditional nga mga jeepney, ang mahulaan ng mga commuters, gid, ang mga pasahero, nakitaan tanay, no? Sang nang dakop ba, sang Monday, no? Susus kaluluoy ang mga pasahero, nagadaang-daang. So before naton ipatuman gid, amo lang gid nakitaan naton. Before naton i-fully implement kag mangdakop kita sang mga hindi rehistrado, wala prangkisa, hindi in order nga mga papeles, especially ni sa mga modernized jeepney. Siguraduhon ta nga ang mga commuters hindi man maapektuhan, no? Kay kaluluoy gid. No, budlay ka tama sang sitwasyon. Nagadangdang ka, nagapinila, tanan. Budlay kayo. No? So, dapat, amo man sa mga modernized jeepney operators, ano na ng units nyo dira? No? Di na ng mga units nyo. Amo nang pinaka-importante dira. No? Kay antes na ipatuman, kaya pinaka-target by April of 2023, ang nagadalagan riya sa aton syudad sa Bacolod, yung mga modernized na nga jeepney. Kitaya, syempre, sining programa sang gobyerno, maayo man gid ang ining modernization. Maayo in the sense nga, hindi lang tungod nga bag-o, be-abe. Like for instance, no, kay bag-o, konbinyente. But at the same time, wala pollution, safety sa mga commuters, so na problema. Amula na ugaling ang mga commuters, medyo garulik lamo lang jutay, kaya may diferensya man gid 2 pesos, 5 pesos ang plete mo. Pero anhon tabi, no? We have to i-embrace mo ni. Kaya ini nga pagbag-o, generally speaking, para sa kaayuhan sang tanan. Why gid kita iya sang alangan mo na, abi pamatukan nga, hindi ka gid ya sa modernization, kay dira man gid kita ya makadto samtang ni gani pagtawag samtang bag-o, no, ang aton iya nga tiyempo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, na? So sa aton iya nga mga tagpalamati, sa subong iya nga aga sa aton nga mga kauturan, bombolito dahil lang gid, tagi lang gid kudyutay, mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, si Ma'am Jill Tuparan Gorham, mangin kaupod na naton. Direkta ang aton nga Bombo International Correspondent, alin sa Amerika. Kay pa-Amerika, tanay, midterm elections to, ang resulta, kamusta na? No? Sa aton lang nga pagpanumbalik. Dahil lang gid, standby! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy.
Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Diri kita mga sa Bombo Report sa first edition. This time, kadto tanay sa Amerika ha, sa mga kauturan naton kay sa ato niya nga mga kabombo kay sa sining US midterm elections bala sa mga kauturan ta, no, sa ginapatigayon dito. So, kamusta na? Ano nang sitwasyon tayo mga nagdalaog na, no? Ano nang pinaka-latest subong? Mga utod naton yung mga Filipinos, yung mga American citizen na pwede na dito makabutar at nakaboto naman gani, no? So, checkeron naton from Florida, USA. Yari sa piyak nga linya, ang ato niya nga Bombo International Correspondent, Ma'am Jill Toparan Gorham. Ma'am Jill, maayong aga. Upod mo diri si Bomboan sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning. Yes, Bomboan. Good morning again. Yes. And kag sa tanan-tanan dira sa Bacolod and also to Iloilo, I want to greet everyone. Good morning. Yes, ma'am. Pero maayong hapon. Anong oras sa inyo subong, ma'am? As of now, it's 3:59, almost 4 in the morning. So, baliskad gawa kita gid. So, almost 4 in the afternoon. Yes, it's 4 in the afternoon. And as of now, I'm so busy preparing because it's my birthday party, my pajama. That's why I'm wearing pajama right now. Wow. May pajama birthday party kami. Wow. So, thank you for your time, ma'am, ha? Despite nga may pajama birthday party, no? Pero, ari ka sa gihapon. Ma'am Jill, of course. Kamusta na, no, ang resulta dala sa inyo sang US midterm elections, Ma'am Jill? Okay, sang November 8, it was our wedding anniversary also when ang election, ang midterm was held and it's over na. However, there are some states that it's so big that they are still counting. So wala pagid na tapos pagid. So as far as I'm concerned, ang Florida, it's done already and I'm happy to congratulate our re-elected again. The best governor, of course, Governor Ron DeSantis, and of course, our re-elected Senator, Marco Rubio. So, congratulations man sa tanan nga mga winners of the different states. However, as I have said, may ara pagid nga wala pa natapos. Oo. Ma'am Jill, bali ikaw,
bali ikaw kundi tapos na inyo dira no sang san o natapos inyo nga counting or ano siya kadasig ma'am? Immediately, dasig katama. Kay ti ang Florida by siguro mga sometime like before 10 o'clock tapos na. Na ano na dayon, na call na dayon nga winner na sila ya dasig diri. So meaning that was sang November 8 mismo, the day of the election. Oo, the day of the sa amon din it's November 9, correct ma'am no? Yes. Yeah, November 9 sa amon, so Miyerkules. So, and then kadasig ma'am tungod nga ano ni ganing ginagamit dira sa inyo ma'am kung mag-election inang kundi diri sa Pilipinas vote counting machine. Oo. So may machine, isulod mo lang, slide mo lang imo nga ballots tapos na dayon. Oh. And there's really a big difference gidya ang election diri sa Philippines siya. I can tell nga sadya gidya. It's more thrilling kay lain gidya ang pagdala unlike diri election na pero do sa wala lang. Do ano ma'am, like ikaw nagboto ka mo ma'am sa why ka nag-absentee? I mean nga prior a month before on the day ka. Yes. May ara nga may mga gina-mail mo na lang yung mga ballots, and then a week before the election may 1 week sila nga ginhatag prior to the election nga nag-vote man ang mga tao 1 week before the election. So kumbaga hindi na bala magginuto katawhay gidya do amo gani siling ko nga lain gid ang patakaran compared sa aton dira. Bali ikaw Ma'am Jill sang 8 ka nagboto. Nag-upod ako sa bana ko because I'm still an immigrant. I did not file sang akon na citizenship. Okay. Kay gusto ko tamad ko yung tapuson ko gidang akon nga green card as a permanent resident. So okay. By maybe 2 years time, siling ko ma-file na ako. But I always go with my husband. All right. Mag-vote siya so I could see everything inside. Oo. So ang husband mong nag-vote. Yes. So, generally speaking, how was the ang sa dira sa inyo sa Florida, wala ma'am sang kundi diri sa Pilipinas nga daan niya, amo na hambal mo lain gid sadya, may ara pa na iyang do nagapaligis pa dugay pa. Lawig pa pila. Do nagapaligis pa. Giinaway pa sa pila. Oo, Ma'am Jill. Mangita pangalan nila. Oo. Tapos inablang hindi na malipod sa aton, inablang sa gabi lang may mga binaklanay boto, mga amo na totally dira yes America different. As in waay gid na iya ga exist. Wala gid as in katawhay gid siya. Oo. Amo gani do hindi election. Oo, do hindi sa tawhay no. Pero ma'am, ang Florida, ano niya siya? Republican or Democrats? Most likely it's a red state. So when we say red, it's Republican. So more on Donald Trump. Yes. Okay. So teritoryo gid na diriya. Correct. Dibla? Teritoryo gid siya ni Donald Trump. Yes. Oo. Kagsang Republican mostly. Kagsang Republican. So, ang nagdaog nyo, ma'am, nga governor, ano gani kina-elect nyo man, ma'am, pareho man sa ato, no? Governor? Ang midterm, amo na ang governor, senators, tapos ang sa Congress na binga pero ang without the president. Without. Kaya pareho man lang kita, ma'am, no? Nga, nga form of government, no? So, yes. Presidential. So, kung midterm gani, why ka mo ga-elect president by... Wala. Oo. So, pareho man diri sa Pilipinas. So, ang gin-elect nyo, may... ang senator, pareho man kita, ma'am, no? Ang gin-elect nyo, subong... senator man. Oo, 12 man. Senator Robio. So, senator, governor, House of Representative, mayor man, ma'am, may mayor. Mayor man. Yes. So mayor, councilors. Yes. Ang governor niyo, ma'am, is he a Republican? Sa Florida?
Oo. Republican siya, ma'am? Republican siya. Okay. Si Ron DeSantis. So, yes. ang mga nagdalaog dira, kalabanan Republican? Mostly. Okay. Kiti, may mga mahuring-huring bala, ma'am, mga preparasyon na nimo, di ba, para sa presidential, mag-ilihir ka Yes. mo presidente after 3 years. For the 2024 election. Okay, 2022, after 2 years. So, ma'am, ano katuod nga do kabakod subong si Donald Trump for ang Republican? As of now, okay, yes, but may araman kami mabatian nga si Governor Ron DeSantis is also like, do may plano man ang Republican na siya man mangin standard banner, magparan man as president. So, ang pagdaog niya sinini ni Governor DeSantis, do paagi maning that he can use it to run for the president for the 2024. Oo. So it could be nga ang standard bearer sang Republican, hindi man si former US President Donald Trump. May possibility man kay because hindi man ang diriya kung Republican ka, kung baga bala may nominees pagid within the party, kapili pagid sila, naga-debate pagid sila, kung baga bala ginasala kung sino pagid ang magdaogid to represent the party. Oo. So ining inyong again ang name liwat sang governor, ma'am? Governor Ron DeSantis. Ron DeSantis. DeSantis. Oo. Ining governor nga ni, siya man ang ginaay nga posible mag-run as president. Nga, kung ikaw yung magtanaw, ma'am, anong pagtanaw mo ni sa iya? I mean... Oh, he's really good. He's really good. Kanami gid sa iya. As I've told you, the best governor ever. Oo, because anong mga hinimuan niya dira, ma'am, sa inyo? And people person gid siya, he's always thinking of what he can do for the people of Florida. Makamasa. Kumbaga, hindi lang makamasa, correct. That's the best term. Okay. So ang iya ni nga political career, bali dugay na gid ni siya, ma'am, nga sa public service. Oo, dugay man. Hindi gid ko wala gid ko ka research ang tanan niya, but he was in the military before. Amo na, and then he ran for other public service, and then nag-governor siya. It seems like ikaw, kundi ma'am, dugay ka na dira sa Florida for how many years na gani, ma'am? Almost 10 years na. Wow. So nakitaan mo siya. It seems like na-experience mo panong pamalakad niya. It seems like mas nanamian ka sa iya kumparar sa kay Donald Trump. If Donald Trump will still be running, of course, we are still supporting. Okay. Okay. Whoever. Because ang husband ko, Puryala pangakig ang iban nga party, but I meant to say is like, die-hard Republican ang akong husband. Oo, Republican. Nga aman, ma'am, I mean, like ang imong husband, nga die-hard Republicans ka mo. Anong mayara sa Republican nga nanamian ka mo nga hindi ka mo diri sa Democrats? Ano man bomboan, hindi man ako gusto bala nga i-hurt man ang iban, but yes. I just respect whatever his decision, but basta Republican gid siya ya. Amo lang gid na kay basibla ko makahambal kung manlain kay it's not easy man mag-hurt sa iban nga ano. Pero wala siling nila in politics, yeah. You just sell yourself not to damage the other side, Pero Ma'am Jill, kalabanan sa inyo, mga bombo correspondents namon sa Amerika, ang heart balang tagipusoon Republican. Kalabanan sa mga na-interview naton. It's good to know. Yeah. But of course, kabalo kita, may mga Pinoy man nga more on nanamian sila sa Democrats, no? Pero kalabanan, abi, sa mga interviews namon, because, Ma'am Jill, dili na lang tamahambal nga sa Republican na lang without sa Democrats. Anong may ara nga ng traits bala or anang kinaiya sa mga Republicans nga mga opisyales, Ma'am Jill?
kay sa na-notice ko sa husband ko, he doesn't want to rely on the government. Kumbaga bala, they want to do more for themselves, not just to rely benefits from the government. Though amo na ang na-notice ko sa iya, amo na ang the way maghambal siya. Subong Ma'am Jill, kamusta ka mo dira sa Amerika? The way nga ang pamalakad la ni subong, ikaw bilang isa ka Filipino nga ara dira sa Amerika, ang pamalakad subong sang current President Joe Biden, kamusta? Feeling ko lang is a big change since ang economy namon though affected it so much. When you go to supermarket, bala magkadto ka, sa unang $100 mo, gabalingkit ka nakabitbit. Oo. Subong niya, ahay, do pila na lang ka items ang sulod sa plastic bag. Laingid. Do parehong. Laingid ka tama. Laingid, ma'am. Grabe ang inflation, subong, no? Ang inflation, hindi lang niya may batsaga namon diri sa Pilipinas, mangindira sa inyo sa Amerika, kamahal-mahal man sa mga balakon? Kamahal man. Kamahal gid. Mahal-mahal gid eh. Oo. Mahal gid siya. Yes. Oo. Amo na gani kina-explain ko nga ang advantage lang diri kay because of kung magpadala kami dira sa Philippines, of course dako ang value sang kwarta. Pero ang ginasweldo diri dollar man, ang ginagasto dollar man, hindi siling nga peso na amon gastoon diri nga i-change na to converted into peso. So pareho man gid siya affected gid ang economy man. Oo. So that's the reason why ma'am nga do kadamo ang disgusto sa pamalakad subong? Think so because as I observe, kag nabalaan gid sang tanan, ang masiling ko lang ya, the former President Donald Trump, ano siya mong business-minded, businessman. So wala ko nagapakalain sa other side, but then ginahambal ko lang nga businessman si former President Donald Trump. So amo na siguro ang kinalain man kay balaan niya tanan magpadalagan bala Mayo. Ma'am, ang ginahuring-huring nga impeachment sa current President Joe Biden, anong information ninyo dira? As of now, wala pa gid man. So tan-awon ta lang at the end amo na bala nga tan-awon ta na lang sa kurbada. Oo. Ma'am Jill, dalon ko na lang. Yes, because hindi may isa ka PhilAm, Filipino-American National nga si Steven Ragabla nga nagdaog to siya counselor dito sa New York. Oo. So PhilAm may dugo nga Pilipino dira sa Florida. May nangisog man ma'am nga wala pa. Basi ako. Joke. Basi ikaw sa sunod. Wala. Joke. Pero, wala pa diba, ang isa ka Pinoy, may dugo nga Pinoy, nailiher sa office, perte ma'am, no? Oo. Basta nga dili siya was born in America, pwede na. Oo. Pero you have information sa iya, ma'am? Sa kay Steven Raga. Ano? May information ka ni sa iya? Although sa New York side. Wala man gid kay all right. Damo ang mga Asians. It's not only ang Filipino, may mga Chinese man nga may mga dugo man nga who is now in public service. Oo. Okay, sige. So, Ma'am Jill, antes kita magtapos sa aton iyang interview sa subong iyang aga, mensahe mo ma'am kanami no. By the way ma'am, dalon ko na lang, kamustang sitwasyon tiyempo nyo dira subong may bagyo? Oh yeah, kumbaga nag-agi na nagkaginag isang kasanagon tamaan gid kahangin. Okay. May hurricane pero hindi na kagipagwa na subong sa Gulf of Mexico, so medyo okay na kami. Kagina gid nga tamaan gid damo mga daon na naman sa likod balay namon. Oo. Lalabyan gid ma'am kung may mga bagyo ang inyong nga lugar. Hindi man gid, depende sa iya nga kung diin ang agi ya bala. Kay tong pagina sa aga do pa agi siya sa central part of Florida. So diri kami sa central part of Florida going to Gulf of Mexico na. So
tawhay na subong wala na. Okay Damo na. gani nag-cancel nga akon ng mga friends nga makadto kay nadlok sila sa Bagyo. Ahay. So, why, pero dayon gyapon ang party, ma'am. Dayon gyapon ako na pajama party. Wow. Pero ma'am, happy birthday sa imo, ha? Thank you kung sa akon nga kapid. Yes. Ang kapid mo, Inday ma'am? Jade. Oo, si Ma'am Jane? Jade. Oo. As in Jade nga stone. Yeah. Atuto siya sa California. So naga-celebrate man to siya subong sa upod sa amon nga tita, si Tita Susing. So ako diriya, upod ko akon nga bana, and then there are some few friends who are coming later. Wow. So, happy birthday sa inyo, ma'am, ni Ma'am Thank Jade. you. So, Thank you very much. Yes. Mensahe mo sa pamilya mo diri sa Pilipinas, ma'am. Yes, I would like to say again, hi sa tanan namon nga pamilya, especially of course sa akon nga nanay. Opportunity ko ni no. Yes, oo. So to say hi to nanay, Mrs. Luningning Tuparan, of course to our brother Nonoy Bad, and Jet, my sister-in-law, pero sobra pa niya sa sister ko, do sister ginamon siya. And our only nephew, Nonoy Toto SJ. And to all our relatives and friends out there in Miagao, to Mayor Richard Garin, of course, and Vice Mayor Mac Napulan, and to everybody, thank you and take care, guys. All right. Ma'am Jill Tuparan Gurham, thank you so much for your time, and once again, happy birthday. Thank you, Bombo. Salamat. Keep thank safe, you. ma'am. Kay Bombo Divine, thank you man Yes. sa pag-tap na naman sa ako. Yes, sige. Matawag kami dira sa imo, ma'am, from time to time. May mga development, may mga Sure. news dira. Salamat, Ma'am Jill. You're welcome, Bomboan. Kag maayong aga liwat sa tanan-tanan. Alright. Tagapalamati dira sa Bombo Radyo. Okay, there you have it, mga kabinan. Si Ma'am Jill Tuparan Gurham, nagaselebrar sa iya kaadlawan, no? Pero naga-report sa aton Dres Bombo Radyo. Tapos na to, kay sang 8 or November 9 sa aton, ng US midterm election. Pero na si Pilipinas, kung mag-midterm election man kita, wise laga ilher presidente, so alin senador, gobernador, House of Representatives nila, mayor, councilor, so amo nang ginailiher nila. So, tihambal ganin ni Ma'am Jill, no? Tila ang eleksyon niya sa Amerika. Lain na iya sa eleksyon diri sa aton sa Pilipinas, diri sa aton niya may mga sa ano gani, mga kinama ngay panaya antes ang eleksyon, may mga hip-hipan na sa Amerika lain na iya na ang ila election, may mga resulta. So, okay na. Hambal niya, it went smoothly man. Tapos na yan sa Florida. Di, syempre, kalabanan to yung nagdala. Ogya, iya sang Republican, kaya ang Florida, ano gid niya, kumbaga, balwarte gid niya sang mga Republicans, ni Donald Trump, kagang mga Republicans, no? So, muna. And, hindi lang man si former US President Donald Trump ang ginaay abi, no, sa mga Republicans nga kun siya mayara man, especially yung gobernador man sang Florida, mayara man, no. So kung nagkaka-experience kita sang inflation diri sa Pilipinas, puwerte man ang inflation sa Amerika. That's why gani nga damo man na hindi kontento sa pamalakad, no, ni US President Joe Biden. May mga huring-huring nga doon, hindi niya gani matapos termino niya or ang possible nga impeachment sa iya, especially after sining resulta sang US midterm election. So, bantayan ta na. That's why ginasundan taman, balikan ta ang patrol, Bombolito. No? That's why ginasundan taman sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo ining election, no, sa Amerika. Okay? Sige, no? So, going back, balik na kita diri sa aton sa may Pilipinas, sa aton yung mga kabombo. Dugangan nato ng pila pa naton ka mga regapangunang mga balita. Balikan nato ng patrol, no? Si Ma'am Christina Himora sang Rizal Elementary School. Transfer na gid man siya sang division. Grabe, no? Ang ining reklamo sa mga manunudlo. Dumduman nyo sa mga kauturan naton. 30 ka mga teachers nag-signature campaign sa Rizal Elementary School. Hindi sila gusto sa ilang head teacher or sa ilang principal. Kay ginasinggitan sila. Do hindi amo ang treatment sa ila. Hindi among pamalakad. Manipa bangko, lamisa. Amo na mga aligasyon nila
No, ginreklamo nila ni sa division, para sila why sila ginpamatian. That's why nagdangop sa aton sa Bombo Radyo a month ago. Sang October 10. Grabe, so sa November 10 sang report naton si Ma'am Himora due for transfer na. So, amo lang ang aton niya sa mga principal, no, or sa mga teachers, ti mga educator kita, no, kung tawgon, dapat ang mga actions tabla ang giho naton, kinahanglan mangin mindful kita nga, kita gani nagaedukar sa mga kabataan, di kita sagi sang inabalang feeling mo do ka entitled kaya permiya nga do ikaw ya ang pinakataas sa tanan nga di kun ikaw na draabi ya ang principal do ikaw gidya ang kurugan bla why man ya problema kung nagapatuman kaya sa inchakto man, no. So at least may mga reshuffling gindala na lang ang iban nga mga principal 2 to 3 years nga nagatener dra sa sina ilaya nga nga eskwelahan at i-reshuffle sila. Sa piyak nga linya, balikan naton dugang pa nga mga balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa dugang nga report. Please, go ahead. Yes, sa Bomboan, doon kasi supitsado, dakop sa gipatigay nga by-bust operation sa Kabangkalan City Police Station sa Purok Matawhay, Barangay Biniquil, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang mga suspitsado, gikilala kandaya Melco Maranya alias Meloy, 52 anyos, ginakabig nga street-level individual, kaga si Baingkong GR alias Pingkong, 28 anyos, isa ini siya kababayi, Bomboan, kag ginakabig manin siya, isa ka street-level individual, agining duwa ka mga suspetsado nun sa mga residente, sang Purok Matawhay, Barangay Biniquil, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bomboan, nakuhaan ini sila, sang 5 ka sachet sang suspected shabu, kag nagabugat ini 7 grams sa Bomboan, kag nagabalor 47,600 pesos, kag nakuhaan man ini sila sa isa ka open transparent plastic sachet sa suspected shabu, plastic straw scoops, mayara sang kwarta nga 500 pesos, including na diri ang 100 peso bill, by bust money, Bomboan, isa ka glass tutor, kag mga drug paraphernalia. Ang duha ka mga suspetsado, yara na sa kustudiya sang Kabangkalan City Police Station for proper disposition. So, sa subong nga Bomboan, kaya rin nakita diri sa may public plaza, Bomboan. Sa subong wala na sa pagpanalithi, pero makita pa gid naton sa gyapon ang dalanon naton is basa, no, bisan na pagpanalithi lang na eksperyensya naton kagaina sang kaaga, o kung kaagahon Bomboan na basa gid ang aton sini nga dalanon. So hinay-hinay lang sa pagpadalagan, pero at least na wala na sang pag-ulan-ulan subong Bomboan. Pero hindi tayo paktan, Bombo Carla, no? Basi dugay-dugay maulan naman. Amo gani Bomboan, no, kay makita naton sa aton sini nga kalangitan na Bomboan do medyo magulugalom, no. Pero lang taon na natin karon, sigurado na naton nga may bitbit kita nga panaming sa aton sini nga lawas sa Bomboan sa subong makita na diri naton ang pagsunod-sunod nga pag-abot, no, sa mga PUJ Bomboan. So nagasugod na, no, ang pagdamo sa salakyan diri sa syudad sa Bacolod kay Bernes nga adlaw sa gyapon naton sini nga mga kauturan may ara ini sila sa mga obra Bomboan. So ang iban diri nagahingagaw aga pahimos para at least hindi ini sila ma-stuck sa traffic Bomboan. So mo na yung pinaka-importante kay Friday may trabaho sa gihapon sa mga kauturan ta kag sa aton iya nga mga kabombo. Trabaho sa gihapon, so meaning expectaron ta gutok ang dalanon ta karon kag especially pagkahapon itong Friday damo nga ni hiningagaw pa mga pauli, Bombo Carla. Sakto gid na Bomboan, no, may labot nga sa atong sini nga mga kauturan ni nagaubra, may mga estudyante pa Bomboan, no. Subong ang iban diri exam nila, no, gingagaw pa sa exam Bomboan at least ang weekend ay dapat nagligad pa ining ila sini nga exam galing kay titungod nga nag-abot si bagyong Paeng Bomboan do na suspend gid halos tanan nga exam. So susubong baka-baka, no, ato sini nga mga estudyante linpas ang Lunes, no, may sila sang exam nga kuha Bomboan subong nga Friday at na lang di magpagpalagpatan Bomboan, no, ang exam dapat yun man Bomboan bisan Friday na TGIF, no, ang iban diri ma-enjoy na iniya sa weekend
piyon man nila Bomboan, nga makapasar man ini sila Bomboan. Bombo Carla, kamusta Yes, mga street cleaners ta? Matinlo na ang aton nga palibot? Yes, sa Bomboan, no? Okay gid. Nakapaninlo na aton sini nga mga street cleaners sa ila sinitag sa tagsa ka mga assigned areas sa tubang sa San Sebastian Cathedral, sa diri sa may San Juan Street, Gonzaga Street, mera gid sang nagapaninhig na aga pa mo nakatoka mera na gid inisle sa assignment so dapat every day alas 4 sang kagahon bomboan na rin na sila kag nagapaninhig na bomboan. Very good Manisla, no? In fairness na sa mga street cleaners naton ka mga mapisa na aga pa although halina sa gabi do kaperte gid mga basura kami ara gid may waslik to mga basura pero pag bugtaw ta sa aga tido ka okay na. Sakto gid mo ano na maayo na gid kung aga pa tinlo ang aton sini nga palibot nga bomboan para tis nga ma-enjoy naton ang palibot kay hindi pala stress aga pa bomboan ay meron kung kaisa nga makita mo nga nilapta lang no medyo bad trip ka na no imo sini nga aga masugura nang imo sini nga aga malaway na bomboan so mas maayo nga tinlo na kagti aton sini nga mga street cleaners salin pagidya sa nga pagmaskara bomboan no kay ti makita naton sa nga Maskara Festival ang sagbot grabe gid damo gid jaya bomboan every day mera gid sa mga sinako nga mga basura ang makuha sa aton sini nga mga street cleaners bomboan. Okay, sige. Anyway, Bombo Carla, salamat gid. Yes, Bomboan, may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor sa dugang pa nga mga balita gindulong sa aton subong yang aga diri sa aton nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Sige. Dugay-dugay yari naman ang aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton nga flagship station ng Bombo Radio Iloilo subong man aton yung mga sister station sa Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo. Dumduman ko naman maghambal ko Iloilo kakadumduman ko si Mayor Jerry Treñas. Ining alkalde sang Iloilo niya nga Pertiyas Mayor Jerry Treñas, no? Inang kisado, ang kinayabla ni Mayor Treñas, kisado hindi bati bagting niya, dadayon niya react, no? Dadayon niya blaha, dadayon niya wangal. Kaya di gini siya magsugot si Mayor Jerry Treñas nga malapawan sang Bacolod ang Iloilo. Sus, grabe gaguluwa, gini sa panit niya si Mayor Treñas, hindi siya pasugot mo. Ang mga damo awards ng Bacolod, yun niya. No, Iloilo, gijaya, Iloilo yung the best. Oo, kamo na da mayor ang the best, No, nagapangaduha na kami sa inyo, para wala gamo. The best ang inyo nga flyover. Flyover nyo kinaugtasan sa mga tao, da. The best man kung magbaha, so sobra pa kamus Bacolod. No, lagaw bala sa Iloilo. Kita mo, magjutay-jutay lang sa downtown bala. Sa super dra super sa city proper gid init nga rin taas niya ang tubig pero si Mayor Treñas niya pasugot the best ya ang Iloilo oo na the best na kamuda no kay ang nagtayhop sa dulunggan niya atong speech ni Mayor Albi Blam sa isa ka event tuod na sa Maskara sa product blanggiho sang produkto damo ang ni pagtawag na ang sales no sang sinaiya nga produkto so nataasan ta pa ang sales sang Iloilo sus nano man niya kay pag-abot to kay Mayor Jerry Treñas ang natayhop sa dulunggan niya ang natayhop sa dulunggan niya nga mas lapaw na ang Bacolod sa Iloilo. No, mas damo awards sa Bacolod sa Iloilo na no pangwakal Mayor Treñas to sa flag raising ceremony way niya balayagin. Man na iya nga na tapos naghambal nagwigit sa gilanon nga kusog kunong hangin diri pa kadtos Bacolod. Tano nang buot mo hambalon niya Mayor Jerry Treñas, mahilig kayo magwigit-wigit karon sa gulanon kaya kakusog sa dapya sang hangin diri sa Bacolod daw.
No, anong buot mo hambalon sa mga bakulod nun? Nanuman. No, namin niya yung mga, ano lang bala, kung nag-aayuhan man ang bakulod, nag-aayuhan ang Iloilo, at ikaripay, tana, at mga, dibla, ano tagani, Sister City, tagani, nagabot pa sa punto nga nag-twin pa na, no, or ano na, Sister City, ang Iloilo, kag ang Bacolod City. Pero when it comes to sa mga infrastructure, saludo na kami dira sa inyo. Kamu na ng mga manami, dira nga mga structure, pero tanawabla, ang kabaylo sina, jutay-jutay lang at tulo-taliti, baha. No? Dris Bacolod, hindi man na malipod, manigar, gabaha, man kataas man ang tubig. Pero gasmasalamat kita, gasubside man, pero sa Iloilo, tutuod, gid na iya. I myself, nakita ako gidya. Nagkanto kita to mga pila lang ka months ago, no? 2 months ago. Sa city proper gidya ya. Tingala, kaya mo nga, kainit niya, pero nagadamo mga anaw-anaw, diba? Muna di, jutay-jutay lang ka baha. Kahit amo ning kabaylo ni sa mga dalagko nga mga buildings, na amo man ako kisa. Amo man ang masubo sa development, no? Na lang magtalalagko ng mga buildings kay ang especially hindi inchakto ang drainage. Kung inchakto man ang drainage system, ay man ay problema. No? Ti amo na. Sus na, nag-init ang sitwasyon subong ya kay ti amo na mga hambalanon Mayor Jerry Treñas kapalaban gini nga dan sang alkaldes ng siyudad sang Iloilo. No? So, awan na naging hambal niya. Pero ang sabat sa iya ni Mayor Albi Benitez niya, kuya ga, respeto talaga kay Mayor Jerry Treñas, no? Ti okay mo kami na gyapon no? So, awa na ang sitwasyon sa aton yung mga kauturan sa aton yung mga kabombo sining sa kay Mayor Jerry Treñas bala nga nangin statement no nga sa kunya hindi gid siya magpasugot siya nga gapangaki gid siya nga ti amo nang iyang nga nabatian nga naglapaw pa yaya ang Bacolod sa Iloilo sa mga sa development, sa award, sa kulano dira no. So ti dapat na iya amo man sa mga public officials no, dapat kabalogi kita ya maanugi kita nay antes kita magpurog-purog bla ibaloon ta kita nay anugid bilang kamatuoran dere enti kung mas maayo gid man kamo dira iya, hindi man niya pag-i-determine niya sang taga Bacolod ja kung maayo kamo dira iya, debla ang mga award giving bodies na kag mga pumuluyo man mismo makahambal nga hindi ja kanami nagidya sang Iloilo. Ang sa Western Visayas nagapanguna gid na iya ang syudad sang Iloilo. Debla. Hindi magilinaway yor no, kwantaya healthy competition ning aton iya ga-strive kamo dira no sa Bacolod sa Iloilo kami mandris Bacolod kabalogid kita nga kadamo sa mga pagpanghangkat subong hindi ta gani maaturgaran ning problema sa transport ho hindi ta gani maaturgaran transport pero pareho kita dira sa Iloilo so sa mga tao dira perting reklamo sa flyover da kay gaginansya dang inyo da nga kontraktor kapila magsulit-sulit hulaan ng mga pumuluyo no anhon man sa mga award ako no everyday ang mga pumuluyo yaga sampok ang kilay kay maglabay dira sa flyover mahulaan ka pila ka oras kay perteng trapiko no maski ano pakasingkitan sa award da so dire sa aton dire sa Bacolod amo man ning problema sa transport sector ining modernization so which means no ang mga opisyal naton ti amo na tinguhaan taya nga sa day-to-day life naton niya sa aton nga mga constituents sa mga pumuluyo hindi magkalahulaan dira no hindi man magsaralampok ang kilay yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas welcome good morning sa agad sa kironta na ang linya sa aton nga mga sister stations una kita welcome and good morning Bacolod. Welcome kag maayo nga gagid Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon dre sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental una kaso balasang cholera dre sa amon sa Bacolod nagasaka naman Bombo Lindsay. Actually sa pinaka-latest kahapon nag-18 na ang positive nga confirmed cases sang cholera sa pulo ka mga kabaranggayan
sa pinakaulihin yung purok luhod-luhod sa may barangay Mandalagan. May isa ka 27 anyos nga babayi nga na anuman nagpositibo sa cholera. That's why yung mga bubon dito, ginpangbutangan chlorine, no? Gin-disinfect, kag amo man rin gining istriktuhan man ang mga water refilling stations. Kag subong man sa dugang panamon diri nga balita, ang ining reklamo balas ang tinalikdan diri Bombolinsi sa isa ka school principal sa Rizal Elementary School kay mantingin reklamo siya sa 30 ka mga manunudlo, ginapetisyon siya, gina-signature campaign siya nga mapahalin siya sa eskwelahan kay hindi na insyakto para ni sa 30 ka mga teachers ang pagtratar sa ilag na singgitan, may sa tubang sa mga manudlo, may manipa bangko, minipa lamisa, ti subong ginano na siya papahalin sa school, i-reassign sa may reassignment sa iba naman ng mga eskwelahan, nag-reshuffling na lang ang mga school principal sunod rin sa confirmation ni Bacolod DepEd Superintendent Reynaldo Hico. Kaya pa mga manunudlo ni nagkanto rin sa amon sa Bombo Radio, exclusive na naging dala ang issue nga ini, no? Na kay White para to sa ila wise na pamatian sang division kadto sila sa Bombo. Subong amo na ang resulta sining natabo dra sa Rizal Elementary School kay man ginpalabot ginsulat na ni gani mangin sa DepEd Secretary mo sa mga manunudlo ang ila sini nga sitwasyon. So amo ning mga balita diri sa amon si Ma'am sa Dria sa amon sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos man nga probinsya sa Negros Occidental by November 15 nagahulat na lang gid kami diri sang dugang pabla nga mga modernized jeepney nga mag-inabot diri sa may syudad sa Bacolod kay man may 1,099 ka slots ang mga modernized jeepney tanan nga for Bacolod City. Subong sobra pa lang isa kagatos. Tikon paunta to ning biyahe ang mga traditional nga jeepney tihulaan gid ang mga pasahero. Amo ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombolinsi. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon diri mga balita sa syudad sa Rojas sa Bugos nga probinsya sa Capiz nagpatigayon sang first time nga face-to-face meeting no ang amon sining makatapos ang Provincial Interagency Task Force o kon PIATF kag nangin diri ang nangin kaupo diri ang gobernador si Governor Ferdinand Otto Castro kaupod ang mga ahensya mga BHWs ang katapos ang kapulisan, mga school superintendents, ang MLGOOs, ang municipal health officer, kag mga kung sino pa dira ang kabahin sa PIATF, mga bangod sining pag sinapol nila Bombo Radio Western Visayas, impayag diri sa amon nga gobernador nga nagapanindugan ini siya nga magasuksok sa gihapon sa face mask ang amon diri nga mga pumuluyo sa Capiz. Iga-implementar man sa gihapon sa public minimum health standards diri sa amon sini nga probinsya and dagin pamangkot ini kaing man pagasundo namon diri ang provincial ordinance namon mo may kantanan sa pagsuksok sang face mask gin pamangkot diri kasi mga conflict ini sa Executive Order number 3 series of 2022 sang aton nga presidente ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nakasaad sa sini nga EO nga voluntaryo na lamang ang pagsuksok sa face mask indoor o kon outdoor settings. Apang ginpayag diri sa ngamon nga provincial government ginathag nga nakasaad man sa EO nga gina-encourage ang LGUs nga mag-align sa executive order sang presidente. Pag kun ang isa ka LGU ang hindi ang mag-amend sa ilang ordinansa or wala sang bag-uhon sa ordinansa nila, ay maano gid pwede gid nga sundon ang ordinansa kesa sa executive order. Gani wala ini naga-conflict sa layi suno diri sa kay Dr. Ramon Alex Salasco sa may interview sang Bombo Radio nga pinuno sa Capiz PHO. Ini nga tinutuyo bangot nga luyag sa amon nga gobernador nga mapanubuan pagit ang nagapositibo diri sa amon sa COVID-19 sa probinsya kay man so far sandig sa pinakauli nga datos sa Capiz PHO 58 pa diri
ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa amon nga probinsya, kagluyag sa gobernador nga mapanubuan ini or why kami kung posible mag zero case kami sa bugos no Western Visayas. Gani sa gihapon man Japon diri kami magasuksok sa gihapon kami sang face mask sa kapid. Sa dugang nga mga balita, kung may mga nagalagaw diri nga mga peke sa nga kwarta, nagalagaw man niyo ang mga kawatan. May isa ka tiyanggi sa nagligad nga gabi ang naginsulod sang wala makilala kakawatan kay man tiyang CCTV hindi man gid tamaan ka sana, hindi ka klaro nakuhaan man tuod pero hindi tamaan ka klaro ang mga CCTV. Nakitaan dito nga may isa ka persona nga nagsulod sa tiyanggi kagintaban ang wallet, may sulod nga 5,000 pesos nga cash. Ang sinsilyuhon to nga binta sa tiyanggi nga nagabalor to sa 3,000 pesos, ginbit-bit man sang kawatan, tapos kasi kag magutom siya, nagdala man siya sa noodles nga nagabalor sa isa kagatos ka pesos tanan. Kapalagyo kag kubong padayon ang investigasyon sa mga kapulisan. And padayon man diri ang dakpanay sa mga illegal nga buluhaton sa amon sa Kapis, ang illegal nga pasugal, ang STL Bugis. Asod-asod ang ila sining operasyon diri, wala sang pili, maluoy ka man lang kung tani yung kaisa sa mga senior citizen nga nagapataya, ayan ho muna kay illegal, ang ila siniya nga pagpataya. Kag ang pag-transport sang panginhason, may nagligat tong adlaw, dakpan to ang truck nga may karga nga pito kag tunga kasako nga talaba sa may ibisaan na hapon naman nadakpan naman ang isa ka lalaki nga tuyo nga magpalusot sang tahong sa may bahin sang Barangay Bailan, Banwasang Pontevedra. Dini sila ang ginpasakaan sang kaso na nga pagdapas gani sa karon sa pag-abot sa shellfish poison pursuant to RA 8550 kon Fisheries Code. Kag ini ang mga nagintuha sila ginpang turnover sa nagkalain-lain nga municipal agrarian or Municipal Agriculture Office. Ang muli mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz, balik sa imo Bombo Lindsay. Madamog nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagkuan manamon nga mga balita diri sa kabugusan nga probinsya sa Aklan. Di kahapon ginpagawa na sang sining Aklan Media Integrated Alliance, rather ang ining resolution number 3 nga nagadeklara bilang persona non grata sa broadcaster nga si Carlo Asturias. Di kahapon right after to nga nagpagawa sang sining resolution nga nagadeklara nga persona non grata ang ining nasambitan nga media personality. Nagpa-blatter insigida man ang amon diri nga Aklan Media Integrated Alliance, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri nga Kalibo Municipal Police Station matapos to nga nagpost ang ini nga si Carlo Asturias sa social media kung sa diin mayara didto nga mga threat nga ginbuhian ang ini nga nasambitan nga broadcaster kontra sa pila ka mga broadcaster man kag kontra sa Aklan Media Integrated Alliance. That's why nga ginpakamaayo to nila, ginpakamayad to nila nga ipa-record sa amon diri nga Kalibo PNP station. Isuno sa pila diri ka mga founding members ang nasambitan nga alyansa, nagagather na sila sang madamo nga mga complainants, lain pa ini sa mga nauna na nga nag-complain sa Kalibo PNP para to makakuha na sila sang abogado kag maka-file man sila sang kaso kontra sa nasambitan nga media personality. Kay laban-laban gid sini Bombo Radio Western Visayas, Bombo Lindsay, ini nga kasong iga-file nilang ini nga swindling kag damo pagid nga iban nga pagpangloko diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Gin blatter na kag when we say persona non grata suno sa Aklan Media Integrated Alliance, hindi na gid siya welcome sa tanan nga mga news organizations, media outlets diri sa amon nga probinsya sang Aklan.
Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may probinsya man sang Aklan, ginpasiguro man sang amon diri nga gobernador kay Governor Joan Miraflores nga mahatagan sang ayuda ang tanan nga mga naapektuhan sang pagdalasa ni Bagyong Paing diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ini kasunod Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas nga damo ang nagapahayag, damo ang nagahatag concern nga until now wala sang ginahimo nga tika nga amon diri nga provincial government sa paghatag sa mga ayuda, mga assistance sa mga dadalasa sa sini nga bagyo nga si Paeng. Nagpasalig man kag hindi magkabalaka ang ini nga mga pumuluyo no kay suno kay Governor Joan Miraflores nga makabaton gid sila sang ayuda. Actually kahapon gani nagpanupod naman na sila no diri sa may bahin sang amon diri nga Banwasang Kalibo kag gintawag nila ini nga pagtatap no kung sa diin sa tiempo sang kalamidad mayara nga gobyerno nga nagatatap kag nagaulikid sa sini nga mga apektado. Samtang sa pagkaparte padayon nga ginareklamo sang amon diri nga mga motorista ang pila namon diri ka mga karsadahon sa may probinsya sa Aklan, particular diri sa may National Highway Sambanga Balete kung sa diin until na wala gyapon na kayo ang ini nga mga dalan nga may mga buho-buho kag may mga lubak-lubak nga tuman gid ka delikado para sa amon diri nga mga motorista. Subong nagpromesa naman ang DPWH na amon diri nga baga sabton nila no kay ginabalik-balikan to naton sila wala gid to ang ini nga in charge nga magasabat sa mga concern sa mga motorista kay diri sa amon kung sa diin ang ini nga mga dalan nga medyo maayo pa ginabakbak pero ang ini nga mga dalan nga mga lubak-lubak wala ginakayo. Subong may mga may mga ang amon diri nga DPWH no nagpasalig nga magasabat naman sila subong nga adlaw no sa sini nga mga query sa mga motorista. Amuni so far mga balita sa amon nga kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Ti hindi di makatakoso ang kalipay kag pagpasalamat nga tinabatyagan sang Ilonggo nga nag-rank number 1 sa October 2022 Physician Licensure Examination. Ini amo si Justin Adriel Zent Tugonon, 24 anyos, residente sa Barangay Buhang, Haro, Iloilo City, kag nagakuha sang highest rating nga 89% kag nanguna sa 3,826 nga nagkuha sang pasinawan. Magluwasi na rank 5 man si Mark Arlo Hernandez, graduate sang West Visayas State University College of Medicine. 87.58% ang iyaya nga passing rate. Samtang sa ibang panamon diri nga mga balita voluntaryo na lang dariyo nga ginpatay sang hog racer sa New Lucena, Iloilo ang iya nga mga baboy nga nakitaan sa pagbatyag sang sintomas sang African swine fever. So may suspected African swine fever case dito sa ila ginkuhaan na to yung blood samples sang Iloilo Provincial Veterinary Office kag ginpaidalom sa confirmatory test. So subong nagahulat kita sang resulta kung bala positive o kung negative ang ining blood samples na nakuha sa mga baboy. Pero ang dra sa inyo bomboan sa may Bacolod, ang bango dari sa amon last time may acute gastroenteritis kag cholera man dari sa amon nga mga kaso, pero tiang nangin lihok dari sa Iloilo City government ang ining mga water refilling stations balaging pang chekyara ang ibang ginpasirado. Kaya ti nakitanto nga may E. coli ang ilayang tubig. Tapos ginlantaw ang mga permit nila, ginalantaw, ginasituit kung balati matinlo ang mga water refilling stations ang tubig nga ginabaligya. Dara sa inyo bomboan sa Bacolod, anong lihok dara sang city government? Parihuman Bombo Lindsay, subong may mga water refilling stations nga ginpasaradaan gidya. Ongoing ang inspection subong nga ginapatigayon sang City Health Office. In fact, from time to time gina-update kag gina-post gid ni ang mga water refilling stations nga compliant kag ang mga water refilling stations nga wala sang permit nga amuning subject
Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas sa pagpasirado sang City Legal Office. Amo na luwas ni sa mga bubon nga ginabupambutangan sang chlorine, Bombo Lindsay. Amo man ni sa mga water refilling stations namon, Bombo Lindsay. Ti parehas man nagaling lihok sang Iloilo City Government kag Bacolod City Government pero ti do nga do nagasuya ay nga duwa ka alkalde bomboan man. Amo man gani Bombo Lindsay do nalibog man kami gani diri nga dinto yagin panguha ni Mayor Jerry Treñas nung iya nga mga hambalanon nga nagambal si Mayor Albi Benitez nga to ka lapawan gid namon ang Iloilo. Ang ginambal niya to ya Bombo Lindsay sa isa ka event actually to ka passing gid ya bala. Ang sales to ya sang isa ni bala ka produkto. Oo, naghambal tong ang ina nga ano ni pagtawag, ina nga kumpanya nga mas taas subong ang sales sang Bacolod kumparar sa Iloilo. Amo man lang to, pero why man namon gina-claim ang corona nga nami gid kami sa Bacolod kumparar sa inyo, Bombo Lindsay? Hindi gijabi magpapirding amon alkalde diri. Ambal ni Mayor Treñas ang ginlapawan nagikuno ka Bacolod ang wind energy. Kay damo kuno sang hangin-hangin bomboan. Pero ang Rojas gani, ang alkalde gani ka Rojas City gay pusipos lang bomborita. Amo ginaya basta low-key lang kami direya. Pareho sa Aklan or sa may bahin sang Kalibo. Gay posipos man lang gani sila. Way magani kami kaiping gani kami dire. Way kami ga inaway Bombo Lindsay. Ti ang sabat dare unity Bombo Kalibo. Mogeda Bombo Lindsay, importante mag-istoryahan na ito sila nga duha, no? Ang mayor sang Bacolod kag si Mayor Jerry Treñas dira sa Iloilo City kay daw syempre magkalapit malang kita nga isla ang Panay kag ang Negros, tapos nagapabati-bati pa sila sa kada isa, Bombo Lindsay. Mag-amiguhay man na sila. Nagasunluganay lang siguro. Sige lang, alang na ginangakon nga sila po, hindi ko na pagbalik sa inyo, madam.